Ano bala ang dengue fever? Ang dengue, isa ka masakit halin sa mikrobyo nga nailaton sa tawo tungod sa kagat sang sahi sang lamok nga Aedes. Ang ini nga lamok kalabanan yara sa mga tropikal nga pungsod kasubong sang Pilipinas. Ang dengue hindi mailaton direkta sang tawo sa isig niya katawo. Ang lamok lang gid nga Aedes ang nagadala sini. Amo ina nga dapat hindi ta pagpadamuon ang ini nga lamok. Kay nahibaluan naton nga ang mga lamok nga ini nagapangitlog sa bisan diin nga ginapunduhan ka tubig. Mahimo nga hindi ta sila pagaan sang pangitlogan. Pakayon ang mga butang nga mahimo tipunan kag punduhan tubig ulan. Ang mga balde naman o kung galon sang tubig dapat mayara sang takop. Usisaon gid ang mga butang nga mahimo maipunan ka tubig kasubong sang mga guma. Ang mga simptomas kung posible ka may dengue amo ang taas nga hilanat, puwerte nga panalakit ka ulo kag talawasan, pagsuka, pagsakit sa mga mata, kag may pula-pula nga butlig sa panit. Magpukonsulta gid gilayon sa doktor kung matiyag mo mayara ka na sang dengue. Paano ta naman maprotektahan ang aton mga kaugalingon? Mamahid sa panit sa mga mosquito repellent lotions. Magsuksok sang malaba nga mga panapton, butangan gid mga screen ang bintana kag bertahan para mabudlayan makasulod sa panimalay ang lamok. Magamit man sang muskotiro kon kinahanglan. Inigali si Samantha nagapadumdum, mas maayo ang preparado.